phones. Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna ng sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views, morning edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Sabado, Oktubre 23, 2021. Kagkaroon sa ito nga mga pangulong dinanan, una kita sa mga nagapangunang balita lokal. City Government sang Bacolod nagsugod na sa pagparigayan sang house-to-house vaccination program. Pagbakuna sa 70% ng eligible population sa Bacolod. Target ng City Government antes matapos ang tuig 2021. Contractual engineers ng Negros Occidental ginkaka sa serbisyo bangod sa pila ka kaso administratibo. Motibo sa pagpatay sa tricycle driver nga isaman ka barangay tanod sa 13th Lacson Street kahapon, ginatumod pa sa mga pulis. Habal-habal driver patay, pasahero pirason matapos mabungguan sang dump truck sa syudad sang San Carlos. Sa mga nagapangunang balita, National Secretary General sang PNP Laban Kusi Faction nga si Melvin Matibag band na sa Senate hearing angot sa budget sang DOE. Kampo ng Sara Duterte kag Bongbong Marcos. Pareho nga yara sa Cebu apang wala pa sang meeting ang duha suno sa ila spokesperson. Numero sang patay bangod sa Bagyong Maring nagsaka na sa 27. Samtang sa nagapangunang balita international, mga citizens ng Amerika gindumilian nga magbiyahe sa Haiti bangod sa mga kaso sang kidnapping. Balita sa negosyo, Department of Finance aminado nga binilyon ka pesos ang madula sa koleksyon sang gobyerno kung isuspend ang excise tax. Balita sa inang Magnolia Hotshots 0 gihapon sa final series sang PBA Philippine Cup matapos ginlutos sang Tropang Giga. Balita sa entertainment, Hollywood star Alec Baldwin heartbroken matapos aksidente nga matiruan patay ang ilang cinematographer sa New Mexico. Kag sa balitang espesyal, 70 anyos nga Iloy sa India nagbunag pa sang healthy baby boy. Mahimuman nga siya na ang oldest mom in the world to give birth. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa takna ng saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din mga mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Nga nakatutok na, nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio. Kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide, pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa detalye sa magnagapuna nga balita lokal. Formal na nga ginsuguran ang house-to-house vaccination sang Emergency Operations Center sa syudad sang Bacolod sang Martes. So kay M. Legaspi ang Executive Director sang EOC, nagpangauna mga inisang master list sa tagsa ka mga barangay kag purong barangay sa mga wala pa na bakunahan nga residente labi na ang mga bedridden, may comorbidities kag senior citizens gayera na sa 80 anyos pasaka. Ang mga ginalista ang mga individual nga mabudlayan sa pagpadulong sa vaccination centers. Gani ang mga vaccinators na mismo ang nagapadulong sa mga ini. Sakay sa mobile vaccination clinics o vaccination taxi, ina-schedule ang mga vaccinators sa pagbabakuna. Samtang may regular schedule naman sa Vax-E
ang mga dalagko nga barangay sa Bacolod kag ang mga unvaccinated ang masami nga ginaptipon na lang sa barangay hall. Suno kay ang mga nakabutang sa master list kag ginakadtuan sa kada panimalay ang nauna na nga nagpabutiag sa kagustuhan nga mabakunahan. Apang magluwas sa mga unvaccinated nga mga wala pa malabutan sang pagbakuna, may iba naman nga hindi giduyag nga mabakunahan. Masami ang mga ini nga may kinaiya ginapatihan o nagapati sa sala nga impormasyon. Suno kay ang mga hindi makumbinser sa pagbabakuna ang ginatugyan na lang sa mga opisyalis sa barangay nga mas nakakilala sa mga inikangay na lang sa mga president nga napabulig sa pagkumbinser. Apang bawod sa hindi mandatory ang vaccination, aminado naman si ang hindi nila mapilit ang iban apang ginatinguhan man nila ini nga mapapati. Luyag sang EOC nga mapakita nga ang COVID vaccination ang nagahatagid sang additional o kunduga nga proteksyon. Paatag ni ang nga naga-average sang kapin isa ka adlaw o kun isa ka gatos kada adlaw ang ila mabakunahan sa vaccine gikan sa ginupod nga bedridden senior citizens kag mga na-reach out nga pumuluyo. Pasaligman sa Executive Director nga may nagakaigo nga supply sang COVID-19 vaccine sa syudad kag mayara kita sang nanari-sari nga mga brands. Formally, nagsugod kita sang Tuesday ang aton nga house-to-house vaccination. Ginhimo tani kay nangayo kita sang master list sa mga kabarangayan naton paagi sa aton mga barangay captains. Sang mga unvaccinated, especially ang mga bedridden kag mga persons with disability kag ina mga persons of advanced age, mga 80s, mga 70s nga do medyo luya na, mabudlayan na mag-auto pa sa aton nga mga vaccination center. Ang kabayan sa pagpahayag ni M. Legaspi, ang Executive Director sang EOC. Tinutuyo sa syudad sa Bacolod nga malabot ang bisan 70% na lang sa populasyon ang mabakunahan na antes matapos ang tuig. Suno kay M. Legaspi ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center o kun EOC. Ginalauman sa mga ini nga magataas pa ang porsyento sa mabakunahan. Ilabi na nga magalunsyar na sa Oktubre 29 ang pediatric vaccination. Ang pediatric A3 category amo ang mga nag-edad 12 tubtob 17 anyos nga may comorbidities kaangay sa may asthma, pediatric cancer, tuberculosis, HIV kag iban pa. Ang mga ini paghahatagan sa nga prioridad sa initial launching santo sa meeting nga ginpatigayon kahapon upod ang Department of Health o DOH. Ang launching sa pediatric vaccination ang paggabuhaton sa Oktubre 29 sa Riverside Medical Center. Madumduman nga ang pilot vaccination sa sektor ang una naman nga ginpatigayon sa Metro Manila. Kagini ang hospital-based lamang. Ang mga nasambit nga individual nga kwalipikado ang mahimo na nga marehistro agad malakip sa mga prioridad sa pagbakuna. Suno kay ang may 3 ka vaccination group nga iga-assign para sa pagbakuna sa mga pediatric A3 categories. Pagasuguran ng pediatric vaccination sa November 5 sa mga 12 tubtob 17 anyos nga pamatanon sa tion nga kung ipapanaog na ang guidelines. Pasalis ang EOC nga nakahanda ng mga inikag nakaplastara ang logistics sa paggagamiton. Magluwas sa Riverside Medical Center. Magkakoordinar man ang Bacolod EOC sa iban pang mga ospitales nga sarang makapatigayon sa pediatric vaccination. Sa October 29, mag-launch na kita sang pediatric A3 vaccination. Amo ni ang vaccination naton sang 12 kadto sa 17 years old nga mga kabataan nga may comorbidities. Buot silingon may mga masakit na sila, amo nang ginatagaan ta priority. Nabatihan si M. Legaspi ang Executive Director sang EOC. 123 ang bago nga nagdugang sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental kahapon, samtang 46 naman ang nagdugang nga kaso sa syudad sang Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 574 nga ginpagwas ang Department of Health Center for Health Development Western Visayas, nadugangan sa 288 ang kaso sa Region 6 sa nasabit nga numero. Duha diri nagikan sa Aklan, 5 sa Antique, 28 sa Capiz, 5 sa Guimaras, 61 sa Iloilo, 123 sa probinsya sa Negros Occidental, 46 sa syudad sang Bacolod, kag 18 nagdugang sa syudad sang Iloilo. Bangod diri, nagdangat na sa 140,753 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, kung sa din nadugangan sang 363 ang mga nagalayo sa balatian. Gani yara na kabugusan nga recovery sa 125,841, samtang nagdangat naman sa 3,351 ang death toll matapos madugangan sang 14 ang mga nagtaniwan bangod sa virus. Sa karon mayara na sa 1,697 ka ba active cases sa syudad sang Bacolod, samtang
4,414 naman ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Epektibo Oktubre 7 o kon Oktubre 7, ginkakas na sa serbisyo ang isa ka contractual engineer sa Negros Occidental Provincial Engineering Office bangod sa mga kaso administratibo nga ginalakipan sa grave misconduct, physical or mental disability due to immoral or vicious habits, disgraceful and immoral conduct ag conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang contractual employee ang gikilala kay Engineer Noel Barredo, Engineer 1 sa Provincial Engineering Office. Ang empleyado ang nakabaton sang reklamo sang Setyembre 28 kagini ang ginalikipan sang reklamo angon sa gituad sa mga security guards nga pagpang-istorbo sini sa mga nagajogging kag Zumba dancers, pagbayular sa health protocols kag pagpangi sa sulod sang Capitol Lagoon Park bangod ini ang hubog. Nakabaton man sang complaint o kon ang complaint ang Provincial Human Resource Management Office angon sa ginaligar pagpangharas sini sa Lions Park Restaurant. Ginugangan pa sini sang police blotter sa AB Magalona Police Station kag incident report naging sumiter sang staff nurse sa AB Magalona Healing Facility kung silin pilit ining nagsulod sa pasilidad nga wala sang mask kag wala sang panugod sa tong Setyembre 19. Kadungan pa ini nga sang nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Nagsumiterohan sang incident report si Engineer Sunny Balinas sa Provincial Engineering Office Motor Pole Division angot sa hitabo sa tong Agosto 25. Kung sa rin bangod sa ini ang hubog, napakita ini sang violente nga ugali sa mga personel sang compound. Ginatagan man ini sa kaygayunan sa Provincial Administrator's Office. Agod nga sabton ang mga reklamo kung sa rin nag-ako man ini nga may sa mga kasalanan. Apang ini ang ginadugangan pa sa Oktubre 7 sa ginarasi ni samtang nagapanyaga sa PEM o PEMO Officer Attorney Julian Berrio. Kagang tatlo kaiban pangabangod ini ang hubog. Wala pa makontento ang engineer kag ini ang nagpadulong sa entrance ng provincial government offices sa bahin sang PNB building kag nagpamilit ka magsuloderiya. Sanggin pamalabagan nini sa mga gwardiya na agmaoy naman ini kag kinahanglan pa ang intervention sa security department kag mga kapulisan. Bangod sa sunod-sunod kag sadto pa sini nga mga violasyon, ining gintuad nga guilty kag gindismiss sa serbisyo santo sa letter gikan kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. kag ginpermahan ni Governor Eugenio Sibong Lacson. That is serious in nature kasi hindi mga grade ni Santa mo po na among dismissal order kasi wala naman di po sa mga grade tamo ma-expire naman naman sa December. Kaya yun, min-check ko man sa engineering office wala naman din siya naman ng services kaya kayo ang siya nakapos na yung project niya sa Nabatian si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Opisyal nga ginlunsyar ang guban ukon gugma banwa nga isa ka independent non-partisan multisectoral movement sa nagkalain-lain nga mga organisasyon kag institusyon may kaangtanan ukon nga may tinutoy nga mag-empower sa mga pamatan-on ukon youth. Pahayag ni Father Chris Gonzales ang director sa Social Action Center sa Diocese of Bacolod nga liyog sa mga inisang tampad kag masaligan nga eleksyon. Antes pa man ginlunsyar ang guban, may mga pamatan-on naman nga gikan sa iban nga religious sector nga nagpalapit sa ilang nagapamangkot o kung nagapamangkot kung anong mahimo agad makabulig sa pag-assist sa mga butante labi na sa mga pamatan-on. Paatag ni Father Gonzales nga ang bottom line nila sa pagtukod sa grupo ang mga makahuman sa maay nga pagdumala. Nagabuligay ang simbahan kag nagkalain-lain nga organisasyon kung sa rin tinutuyo sa mga ini nga magpatigan sa mga candidate forum upod sa nanarisari nga sektor kalakip na ang pag-assist sa mga pamatan-on. Nalungod sa palabuton nga eleksyon, ang grupo ang may paghimuon nga voters assistance kasubong man pagbantay sang balota. Apang patag ni Father Gonzales nga ang movement ang dapat magpadayon bisan matapos ang eleksyon kalakip ng pagbantay sa mga kandidato kag paano ang mga ini makagiya sang pamatan-on nga nag-engage sa gobyerno. Agod malabot ang tinutoy nga maayang pagdumala, aminado naman ini nga tuman ka makahalawat-hawat sa nagakatabo sa eleksyon kung sa rin madamo sa dalag ko nga mga tao nagabunggo anay kag lunsay nagahatag sang promesa sang maay nga pagpadalagan sa gobyerno. Dire sa Bacolod, very challenging. Pero ang guban sa PPCRB, non-partisan. Hindi kita ma-influence o kung mag-endorse kung sino man nga kandidato. Dapat i-remind gid mo na nga kampanya kita nga magpa-register baka mahalon ang boto, equivalent sang boto nimo pagkatao. Si Father Chris Gonzales ang Social Action Center Director sa Diocese of Bacolod. Wala pa sang matumon nga rason ng Bacolod Police Station 2 angod sa paglutang patay sa isa ka tricycle driver kag barangay Tanod sa 13th Lacson Street, syudad sa Bacolod. Apang may ginalantaw na ang mga inis nga CCTV footage
Angon sa insidente, madumduman nga samtang nagabiyahe ang tricycle sang 42 anyos nga si Michael Hugo, residente sang Purok Tilapia, Barangay 3 kag Barangay Tanod. Sa Barangay 2 sini ang ginluthang sang ginaligar pasahero siniya. Sa ito sa nakakita, si Hugo ang may sakay nga isa ka lalaki kag isa ka babae nga pasahero. So kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Matapos ng matumba ang biktima sang ini ang una nga giluthang, ginpalukpan pa ini sa makapila ka beses. Na-recover sa crime scene ang isa ka deformed slug kag 7 ka fired cartridges sang armas luthang. Wala pa man matumod kung ano kadamo ang pilas sang biktima nga nakitaan sang igo sang bala sa likod. Kag ginahulat pa sang Bacolod Police Station 2 ang report sang Soko. Padayon pa man sa karon nga nagapangita sang dugang nga impormasyon ang investigador kasubong man sang mahimong nga witness sa krimen. Sa karon, yara na sa paghinakop sang mga o kung sa mga ini ang CCTV footage sa lugar nga ginalantaw mahimo makahatag sang kasanagan sa nangin pagpatay. Ginalantaw man sang investigador ang sang driver o ang driver sa motorsiklo nga gilayon ginsakay sa mga naglutang sa tricycle driver. So, na-recover sa incident sa deformed flag sa dito ka fired cartridges. Kasubong ang aton investigador nagpadayon sa pagkuha sa mga informasyon sa crime scene. Nakapagpagod witnesses na nakakuha naman kita sa CCTV cameras na basi makatag ng nilaw sa isa ka incidente sa buong adlaw. Nabatian si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Mabuot kag wala sang gamo ang pagkilala sang abyan sang tricycle driver ang gidluthang patay sa 13th Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay alias Imbong, wala sang gamo ang biktima nga si Michael Hugo bangod mainabyanon ni bisan diin dalon. Sunod diri masami nga nagabiyahe sang tricycle ang biktima kag bisan diin pa ang destinasyon sang pasahero. Ginadulong niya ini. Ginpagmani alias Imbong nga sa masobra na 10 ka tuig nila nga pagkilalahay ni Hugo, wala man inisa ni baluan nga may nakontra ang biktima. Madumduman nga samtang nagabiyahe sa tricycle ang 42 anyos nga si Hugo, residente sa Purok Tilapia, Barangay 3 kag Barangay Tanod sa Barangay 2. Ini ang ginluthang sa ginaligar pasahero sini. Matapos ang nga matumbang biktima, ginapalukpan pa ini sa makapila ka beses. Nakuha sa crime scene ang isa ka deformed slug kag 7 ka fired cartridges ang armas luthang. Wala pa man matumod kung ano kadamo ang pilas ng biktima kag ginaulat pa sa Bacolod Police Station 2 ang report sang Soko. Sang muna sa sir na grupo sa Ramgargan kabuti nga tao. Kaya yan dadlaw biyahe lang sa biyahe. Amo na yung start sa mga buhay ang biyahe sa motor ambay sa may barangay sa igadalan kundi may pasero dun ang na mo na may dadlaw gagi. Gugo na sir more than 10 years na po. Ay sa sir lang pala mi go ginisa. So hindi niya kabro naman mi go pa mi go ginisa. Si alias Imbong ang abya ni Michael Hugo nga ginpatay sa 13th Lacson Street, Bacolod City. Patay ang isa ka habal-habal driver. Samtang nagangkon sang minor injury ang pasahero sini nga matapos nga mabungguan sang nagasunod nga dump truck nga nadulaan sang preno sa syudad sang San Carlos. Ang biktima ging kilala kay Jorami Azucenas, 35 anyos, residente sang Ledesma Heights, Barangay Palampas, syudad sang San Carlos. Samtang ang suspitsado naman nga truck driver ging kilala kay Algin Casipong, 41 anyos, residente sa Hacienda Fortuna, Barangay Bulwangan, syudad sang San Carlos. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Samtang nagabiyahe ang Isuzu nga dump truck nga may karga nga liquid fertilizer sa bayan sa Hacienda Bascunia National Highway sa Barangay Palampas padulong sa nasilangan nga direksyon. Samtang yara naman sa unahan sini ang motorsiklo. Ang habal-habal driver ang may angkas naman nga isa ka minor de edad. Sunod santo sa investigasyon, hinali na lang nga nadula ang preno sang dump truck. Bangod siniya, ginbusinahan gilayon ni Azucenas ang tricycle driver kasubong man nga nagsinggit ang pahinante sang truck nga magpaigad ang motorsiklo. Apang ginalantaw nga wala ini nabatian ni Azucenas kung sa din ang makabalikid ini dito naman kag naglabuot ang nalabot sang salakyan. Bangod sa pagbunggo sang truck sa motorsiklo, nakaangkon sang serious head injuries samtang ang angkas ni ang nagangkon sang minor injuries. Gindala pa sa ospital ang biktima apang ining gideklarar nga dead on arrival. Wala naman nakaangkon sang samad ang driver sang truck kag ang pahinante siniya. Si Kasipong ang gilayon naman nga nagsurrender sa San Carlos City Police Station. Samtang munuguwa sila pa National Highway, nakabatsyag ini ang truck driver na nawad-an preno ang iya nga ginamaneho nga truck. So ginbusinahan niya ang motor nga nasundan nila kag ang iya man gani nga pahinante ga singgit sa driver sa motor nga mapahigad abi. Kaso lang wala kabati siguro ang driver sa motor.
Nabatian si Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief ng San Carlos City Police Station. Kag sa katapusan na nga balita lokal na sapuan nga wala na sang kabuhi samtang nagautaw-utaw malapit sa baybayo ng isa ka senior citizen sa barangay na Uhang, syudad sang Sipalay. So kay Police Major James Latayon ng hepe sang Sipalay City Police Station, ang biktima ang kilala kay Francisco Vergara, senior, 79 anyos, may asawa, residente sa sang Sitio Buol, barangay Cartagena, Sipalay City. Ginapahayag nga ang nasapon nga lalaki ang uli nga nakitaan nga nagalakat-lakat sa kilid sang baybayon tubtob sa wala na makitaan. Nasapon na lang ini sa mga residente nga nagawtaw-utaw sa dagat. Sumunod nga adlaw, ginalantaw nga mahimo nagpaligo ang senior citizen kag gini ang nalumos. O naman sa nakita nga pila sa senior citizen kag wala man sang ginalantaw nga foul play sa insidente. Concerned citizen rescue, igalutaw nga tao ang gin-rescue nakilala ang biktima nga si Francisco Vergara Sr., 79 years old, taga Barangay Cartagena. Ngambal man sa mga tao, nakita nilang galakat-lakat lang sa gilid baybay. Wala na nakakita sa iya, then sampawan na lang ginabukasan. Si Police Major James Latayon ang hepe sang Sipalay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos sa nakaligid sa Takna Galasay sa Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa nagapangunang balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligid sa Takna Galasay sa Agapadan ka mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita sa detalye sa nagapanguna nga balita nasyonal. Ginban ni Senator Sherwin Gat
Gatchalian si National Transmission Corporation President Melvin Matibag nagikan sa pagtambong sa hearing sang 2021 budget sang Department of Energy kag sa naangot diri nga mga ahensya kag government corporations. Sa sulat kay Energy Secretary Alfonso Cusi, ginpakonsidera ni Gatchalian sa October 21 hearing nga ginpahalin sini si Matibag kag ginpagwa kag nagbando nga kakason matapos gintawag niya ang pamangkot ni Pacquiao nga politically motivated. Sunod pa kay Gatchalian nga ang bisan ano nga pagpangabuso, offensive kag hindi maay nga pahayag ni Atty. Matibag ang hindi pag-tolerate gani ginduminan sini ang pagbutang sa nabilin nga hearing sang Committee on Finance tubtub nga magabehave ni in professional manner. Sang Webes, ginapresentar ni Pacquiao sa hearing nga ginpangunahan ni Gatchalian sa proposed DOE budget pagi sa video nga nagapamangkot sang kangtanan sang ahensya sa pribado nga kompanya nga Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Ginpahig sini nga ang DOE ang ginhatagan sang DOE ang ginhatagan sang EIMOP sang power agud mga isa ka independent electricity stock market operator bisan ang background zini ang wala na meet sang requirements sa gintalan sang Electric Power Industry Reform Act of 2001 kagang kompanya ang may 7,000 pesos paid up capital lamang. Ginlink man ni Pacquiao si Matibag sa isyu nga nagapahayag ang Transco officials kay asawa zini nga si Maria Rene Ann Lourdes Matibag ang incorporator sang EIMOP samtang ang fraternity brother ni Matibag nga si Richard Nethercott ang gidaligan nga presidente sang IEMOP kag CEO. Ginpahayag ni Pacquiao nga kinahanglan lamang sini nga mahibaluan kung ano ang mayera sa EIMOP kung nga agin kuha ini bisan wala nakapasar sa qualification sa Epiral Law kag sa EIMOP kag isa sa mga board ang asawa pa ni Atty. Matibag. Ginpamangkot man ni Matibag si Pacquiao kung nga ginaangot siya sa IEMOP kung saan ang Transco ang hindi na konektado sa ginakwestiyon nga kompanya matapos ang takeover sa Philippine Electricity Market Corporation o PEMC. Gintawag mapasini nga politically motivated ang pagpamangkot sang senador. Kasunod sini gindumilia naman siya kagang Transco sa pagtambong sa hearing. This is my committee and you have no right of calling this hearing a political hearing. This is a budget hearing. The senators are entitled to ask policy questions. So you have no right of calling this a political hearing. You're out of order. You're no longer recognized. We've given you a chance to answer the policy questions, but instead, you insulted this committee by calling this a political hearing. Hindi naman fair yun. You should leave this hearing. Remove him from the WebEx list. Ang pagpakakas ni Senator Sherwin Gatchalian kay Atty. Matibag sa hearing. Ginatag sa mga tagpamaba sa mga politiko nga wala sang natabo nga meeting sa Cebu kahapon. Sa tunganan ay Davao City Mayor Sara Duterte kag Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. Kasunod sa report kalunsay nagpadulong kahapon sa nasambit nga probinsya ang duha. Sunod kay Liloan Cebu Mayor Cristina Frasco ang tagpamaba ni Davao City Mayor Sara Duterte nga wala sang natabo nga meeting sa tunga sang duha apang ginkumpirmar nga lunsay nagpadulong ang mga ini sa nasambit nga lugar. Ginpaig man ni Frasco nga ginimbitar si Mayor Sara agud magtabong sang inaugurasyon sang bagong nga port sa Liloan kag magtambong man sa League of Municipalities of the Philippines Cebu General Assembly kag gining ilang nga opisyal nga meeting. Sa Facebook post, ginanunsya ni Sara nga nagabot ini sa Cebu kag nagpakigbahin sa mga litrato siniya samtang nagasuksok sang green hoodie nga may nakasulat nga Sara All 2022. Gipakigbahin man ni Cebu Representative Juke Frasco ang bana ni Cristina ang mga litrato sang pagabot ni Marcos sa Cebu City sa Facebook post kahapon sang hapon. Ginkumpirma naman ini isang abogado nga si Victor Rodriguez, ang Chief of Staff ni Marcos nga wala sang mata o natabo nga meeting sa tunga sang duwa. Madumduman nga nag-file ang presidential daughter sa iyang Certificate of Candidacy sang October 2 para sa iyang re-election bilang Davao City Mayor sa 2022 elections. Samtang si Marcos ang nag-file sa October 6 sang iyang Certificate of Candidacy
sa pagka-presidente para sa pagpinili ay sa madason nga tuig. Naginunaanon si Defense Secretary Delfin Lorenzana sa Malaysian counterpart Hishamuddin Hussein agod nga diskusyonan ang bilateral cooperation kagiban pang mga issue. Sa ginpagwa nga pahayag sang Department of National Defense o kon DND, naginunaanon si Lorenzana kag Hishamuddin pagi sa video conferencing agod nga ma-reaffirm ang ilang commitment sa pagpatuman sang 1994 Memorandum of Understanding o kon MOU sa defense cooperation. Ang duha ka mga ministro ang nag-acknowledge sa significant progress sa defense cooperation sa tuwa sa duha ka mga pungsod sunod sa DND. Gindiskusyonan Manila ang current developments sa rehiyon kalakip ng ASEAN centrality, bago nga partnership, nuclear proliferation, possible spillovers ang epekto sang sitwasyon sa Afghanistan kag COVID-19 response. So sa DND, lunsay na pabutyag sa positibo nga pananawan nga ang defense relations sa duha ka mga sang Pilipinas kag Malaysia kag trilateral cooperation sa Indonesia ang padayon nga magadevelop sa masunod nga mga tuig. Kabugusan nga 27 ka mga tawong na kumpirmar nga patay. Nasamtang nga 14 naman ang missing kag duwa ang pilason bangon sa pagwaswas ng severe tropical storm Maring. Sunod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Gimpahayag sa reports ng NDRRMC nga gin-validate pa nila o kung gina-validate pa nila ang impormasyon sa 16 kadugang nga mga nagkalamatay. Duwa ang missing kag 3 nga injured. Ang kabugusan nga reported nga mga nagkalamatay ang nagdangat na sa 43. Kabugusan nga 1,032,220. Ka mga tawo kung 270,744 ka pamilya ang apektado ni Maring sa 1,935 barangay sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Caraga kag Cordillera. 260 ka mga individual o kung 81 ka mga pamilya ang nagatinera sa sulod sa 17 ka mga evacuation centers. Samtang 19,785 ka mga tao o kung 4,316 families ang temporaryo nga nagapuyo sa ilang mga himata kag mga abyan. Na-experiensyahan ang pagkadula sang kuryente sa 140 cities kag municipalities kag 134 ang na-restore na. Naengkwentro naman ang problema sa tubig sa 11 ka mga lugar kalakip na ang napulo ka mga lugar ang nakaayo. Nakabugusan nga 12,580 ka mga balay ang naguba, 11,943 diri ang partially kag 637 ang totally damage sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Caraga kag Cordillera. Kag sa katapusan na nga balita, national plano sa Korean vaccine developer nga Biologics Corporation Limited nga patigayunon sa Pilipinas ang phase 3 sa clinical trials sa gin-develop nga COVID-19 vaccine sa promisa nga maghatag sang 40 milyones ka doses sa pungsod. Nakiginon-anon si Ambassador Maria Therese Dizon sa mga top Biologics official sa vaccine plant sang kumpanya sa Chanchon kag gintalakay ang transfer technology sa vaccine development kag manufacturing sa Pilipinas. Sa Korean Embassy sa Manila, nakapasa na sang aplikasyon ang Biologics sa Department of Science and Technology. Sa website sang kumpanya, nakatutok ini sa pag-develop sang bakuna batok sa global pandemic kag paghimo sang bacterial vaccine pipeline batok sa newly emerging infectious diseases kag antibiotic resistance. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos nang nakaligid sa takdang alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Kadto kita una sa Estados Unidos. Nagpagwasan travel advisory si US President Joe Biden para sa temporary nga pagdumili sa pagpadulong sa mga Americans sa Haiti bangod sa nagaluntad nga abduction. Sa report, adlaw-adlaw nga nakabaton sa update si Presidente Joe Biden nagikan sa Federal Bureau of Investigation o FBI kag National Security Team para sa negosasyon sa Mowoso Gang nga nag-abduct sa 17 ka mga Amerikano nga mga misyonero. Nakahibalo man ang FBI nga delikado ang kabuhi sa mga pang-abduct nga mga biktima samtang nagaligad ang mga inadlaw gani naginatinguhan sa mga ini nga mangin matinalago ng negosasyon. Magamo kag mabuday sa karon ng sitwasyon sa Haiti bangod sa pagpatay sang ilang presidente kay sa epekto sang nagluntad nga linog nagakinahanglan na sang international assistance sa Haiti agud nga masulparang magamo nga sitwasyon sa nasambit nga pungsod. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Australia, liwat na nga nagbalik ang mga negosyo sa Melbourne, Australia. Kasunod ng pagtapos ng lockdown bangon sa COVID-19 pandemic. Nag-abot sa anong ka-lockdown ang ginpatuman sa Melbourne nga nagdangat sa masobra 260 ka mga adlaw. Isa sa mga rason ang liwat nga pagbukas nagikan sa lockdown ng bangod sa nagdangat sa 705 sa populasyon.
nga may edad 16 pasaka ang natublokan na sang COVID-19 vaccine. Gilayon mga nagpadulong sa mga bars kag nagpatigayon sang parties ang mga residente sang Melbourne matapos ng batakon ang mga lockdowns. Para sa aton nga business news, gimpayag sang finance official nga bisan ano nga suspension sang excise tax ang dapat matunan sang maayo agud masiguro nga ang benepisyo ang masobra pa sa una nga koleksyon sa buwis nga makabulig pagpondo sa pagpakigbato sang pungsod sa COVID-19. Suno kay Finance Assistant Secretary Paula Alvarez, ang suspension sang ginapatuman nga excise tax sa petroleum products ang magresulta sa substantial revenue loss ang magadangat sa 131.4 billion pesos sa 2022. Ini matapos nga si Energy Secretary Alfonso Jose ang nagpangayo sa mga otoridad nagikan sa mga mamalida nga sa pagsuspenda sa excise tax sa produktong petrolyo samtang ang presyo sini ang nagkapatayon sa pagsaka sa 8 kasunod nga semana. Suno kay Jose, makapanubo ini sa presyo sa petrolyo sa 8 pesos to 10 pesos. Suno kay laban na Consumer President Vic Dimagiba ang suspensyon ang makabenepisyo sa public transport sector. Kag motorista bangon ini ang magaresulta sa pagnubo sang 10 pesos o kung mas mataas sa value added tax para sa gasolina kag 6 pesos o kung mas mataas sa VAT sang diesel kag kerosene. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 82 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 54 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 72 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian real may baylo nga 13 pesos and 55 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 59 pesos and 60 centavos, tubtob 63 pesos and 99 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos, tubtob 64 pesos and 99 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 50 pesos and 50 centavos, tubtob 50 pesos and 85 centavos. Para sa aton nga sports news, nagapabili na nga wala pa sang daog sa duwa ka mga hampang ang Magnolia sa Best of 7 Finals sa PBA Philippine Cup. Ini kasunod sang pagluto sang trupang giga ang Magnolia sa score nga 97-86 sa pangaging patigayon sa DHVSU Gym sa Bacolor, Pampanga. Nagpanguna sa kadalagaan sang TNT ang rookie nga si Mickey Williams nga nakarecord sa 28 points, 9 rebounds kag 6 nga ka-assist. Nag-amot naman sang 60 points si Jason Castro, samtang mayara naman sa 11 points si Troy Rosario kag 10 points naman si Ryan Reyes. Sa umpisa pa lang sang hampang ang nangin agresibo na ang TNT, kung saan wala na nilaging pasuktan nga makalagas kag makabansi ang Magnolia. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligid sa tak na kada sa isa. Kakagkaroon sa ato naman yung showbiz news. Patay ang isa ka film crew member, samtang isa ang pirason. Matapos nga ma-discharge ang Hollywood actor nga si Alec Baldwin ang props nga pusil sa ilang setup sa pelikula nga Rust de Mexico. Kaya naman, nga gindala sa ospital via helicopter ang director sang photography nga si Halina Hutchins, 42 anyos sa panggindeklarar sa medical personnel sa University of New Mexico Hospital nga dead on arrival. Para naman yung ginabulong sa Christus St. Vincent's Regional Medical Center ang 48 anyos nga direktor nga si Joel Zauza. Sa karon ginaulat pa ang medical condition sang biktima. Nagagwa sa investigasyon sa mga pulis nga antes natabo ang insidente, may rasang ginkuha nga eksena kuzarin na gamit ang sa isa ka prop nga pusil. Ginabisgaran pa sa karon kung ano nga klase sang pusil ang na-discharge, samtang nakibot kag nagakasabo naman ang aktor sa nagluntad ng insidente. Ginpasiguro man sini nga mag-kooperar sa investigasyon nga ginapatigayon sang mga kapulisan. Samtang sa piyakabahin, nagsabat na si Kali Padilla matapos nagbuya si Aljo Abilica sa statement sa ilang pagbulagay. Sa shared photo ni Kylie, masinadyahon nini nga kaupo ng duwa sini ka mga bata. Ginpasalig sang aktres sa iyang mga supporters nga okay lang ini kay pagahalungan ang iyang ikaayong lawas. So diri proteksyonan niya ang iyang happiness ukon kalipay. Para sa aton nga Bombo Health News, ang stress ang isa sa makabing nga factor sa mga health issues sa mga pumuluyo sa karon nga panahon. Sunod sa research, kung ikaw ang stress, nagasinakit ang aton nga lawas kag nabudlayan sa pagpakigbato sa inflammation o kung pagpalamanog o kung infeksyon. Ano ang mga sintomas kung ikaw ang stress? Heart palpitation o kung mataas nga pagpitik sang imo korason, pagsaka sang aton blood pressure, pagsakit sang ulo, pagsakit sang dugan o kung chest pain,
Nagabatsyag sang daw hindi makaginawa akong hyperventilating. Apang malikawan sang tao ang stress kung ining makatuon sang relaxation techniques kag paglikaw sa mga stressful nga sitwasyon. Ang mga relaxation techniques agud malikawan ang stress ang ginalikipan sang deep breathing, massage, meditation, tai chi, yoga, music kag art therapy kag aroma therapy. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos na nakarigad sa Technical Aziz sa aga. Antes natin nga balita nga espesyal mga kabombo, isang tulog na lang opisyal na igalunsyar sang Bombo Radio Philippines. Ang bago na naman nga promo diri sa Bombo Radio Philippines, ang 1-2 Panalo promo part 26 million pesos a total of cash prizes ang iga panagtag nationwide. Gani kung luyag mo may balon kung paano makaambit sa sininga mga papremyo adlaw-adlaw, tutok lang diri sa Bombo Radio. Ilabi na buwas sa opisyal na nga pagnunsyar paano ba lang magpasakop kag ano ang posible madagan adlaw-adlaw kag kung ano nga mga proof of purchase pila ka mga putos sa mga sponsors products ang aton nga ilakip sa aton nga mga entries. Bantayan buwas sa aton opisyal nga paglunsyar sa Good Morning Philippines program. Sa ato na nga balitang espesyal, tubtub sa pilabala ang edad sang babae nga sarang pa nga makabata. Masami sa karon naton nga nakakita nga ang mga kaso sang teenage pregnancy. Samtang ginakabig naman nga miracle baby ang mga mabata sang iluoy nga nagaedad sang 40 anyos pasaka. Apang nakahibalo-bala kamo nga may isa ka 70 anyos nga babae sa India ang nakabunag pa sa isa ka lalaki nga lapsag paagi sa in vitro fertilization o IVF. Sa footage sa gidkuha sang Oktubre 13, makita ang isa ka tigulang nga babae nga nagapungko sa tupad sang iya nga bana nga mong nagauyat sang newborn baby kay nagasugilanan sa medical staff. Ina inyo makita subong sa FB Live sang Bombo Radio Bacolod. Isa ka lalaki ang nagkuha sang litrato sang emotional nga hitabo. Ang Indian couple ang kasal na sang 45 katuig. Nebroan nga si Jivon Ben Rabari, 70 anyos, kag ang bana sini nga si Maldari, 75 anyos. Ang gintestingan naman nga makabata sang pila ka tuig antes gingamit ang assisted reproductive technology. Ang babae nga wala sang napakita nga ID agod mapamatudan ang iya edad. Apang ginpahig sini sa mga reporter nga siya ang 70 anyos na. Pahig ni Dr. Naresh Banushali nga sang ang duha ang una nga nagpalapit sa ila, ginhambalan nila ini nga hindi na ang duha makabata. Apang bangod ina sa katigulangon, apang nagpanindugan ang mga ini. Patag sa duha nga madamo sa ilang nga himata ang ginhimo manang kangay nga pamaagi. So, sa doktor, ini ang isa sa pinaka-rarest nga kaso nga iyan nakita. Ang couple ang nagapayo sa remote village sang Kimora sa estado sang Gujarat sa pungsod India. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakadigad sa Takna Lazay Saga. Kagkaroon sa ato naman nga weather update. Alas 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area kun ang LPA. Ang uli nga nakita 75 kilometros na bagat na sidlangan sang Tacloban City, Leyte. Nga nagaapod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Nga nagaapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Samtang isa pa ka low pressure area ang uli nga nakita 10 kilometros west-southwest sang Dipolog City sa Buanga del Norte. Ang Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM kag Palawan ang makaeksperyensya sa magalumon nga kaligitan nga may paglapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag LPA. Ang Batanes kag Babuyan Group of Islands ang makaeksperyensya sang mahina nga pagulan dala sang northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod makaeksperyensya sa magugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumadagsaon nga pagulan dala sang ITCZ o kon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon may kasarangan tubtub mabasog nga pagyup sang hangin padulong sa naminhana sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang pungsod may mahina tubtub kasarangan nga pagyup sang hangin padulong sa naminhana sidlangan tubtub naminhana katungdan. Ang baybayon diri ang mangin mahina tubtub sa makasarangan. Santad sang temperatura sa Metro Manila 26 to 33 degrees Celsius. For
o kung 24% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay makabasugon nga 8 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Kawayan, 23 to 32 degrees Celsius ang taas ng temperatura. May 31% ka tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Sa Iloilo, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 84% ang tsansa sang pag-ulan. 13% o kon 13 km kada oras ang kabaskugon sang hangin, cloudy. Sa bayan sang Cotabato, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 22% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour with scattered thunderstorms. Kagdiri sa syudad sang Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 100% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 8 km sa kada oras with thunderstorm. Ang adlaw na butlak na 5:38 kay nasang kagahon kag magatunod na 5:27 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time. 45 minutos ang nakaligad sa takdang Zaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Sabado, Oktubre 23, 2021. Kag sa naman nga Christmas countdown. 63 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaagsa na nga Bombo News Analysis sa padala sa isa kamaokod nga tagpalamati ang Bombo Radyo Bacolod. Inyang ginbasa ni Bombo Daniel Ixones may tigulo magpabakuna. Apisar nga may bastante kita nga bakuna, madamo pagid ang mga kauturan nga nagapakatiga. Ano gid man ang ilang nga mga rason, ang importante sa lawas may proteksyon. Sa piyak sang pag-inganyo sa ila, ari gid sa gyapon ang ila pagpangduwa-duwa. Tungod sa ila pagpati nga sa palabuton mahimo sila kuno nga zombie. Sa nagakatabo subong nga madamo ang nagakapatay kay wala la vaccination, kabay pa maghumok ang balatsagon. Ipagyad-anay ang ila pagpati sa ila reliyon kag sa kadamuon na subong sang biktima sa paglapnag sining pandemya. Tiniuna nga magdesisyon kita nga kita tanan magpabakuna. Ang ilang panghuna-huna pananawa naging padala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ni nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagin sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari